Karmanayanaya sangguya ni Doc Grace. Doc, happy Sunday. Sir, and to all of our listeners and viewers sa Tukib Negros. Another episode of Healthful Talk with yours truly, and I'm so happy to be here and share with you another topic which is very important, kung ano gid bala ang blood clots. Yes, Doc. Una nga pamangkot, Doc, actually, nag-pop up ni siya nga mangin topiko nato ng blood clot. Bangod damo-damo ang nagapabangkot. Blood clot man ni bala, Doc? Ginalinan, ining mga makitaan mo sa imong nga batiis? Ining mga nagahulorma na bala nga mga varicose sa imong nga batiis? Okay. So ang mga first, ang nagahurma na, those are considered varicose veins, okay? Varicose veins are just enlarged veins, no? Ang veins, isa na siya sa kaklase sang ugat sa aton nga lawas. Ang ugat sa lawas, nga ginaagyan sang dugo, duha na ka major types. Arteries and veins. Ang arteries, amo na siyang ugat, nga gakuha sang oxygenated blood, or ang blood nga may ara na oxygen, halin sa aton heart, i-distribute niya sa sari-sari nga parties ng aton lawas. Once makuha na sang organ ang oxygen, no, for example, ang tips ng imo nga tuhod or tips ng imo nga tudlo sa tiil. Once makuha yan ng oxygen, it will become deoxygenated blood or dugo nga wala na sang oxygen. Kung tan-awon ta na, amo na siya ang dugo nga hindi pula. Ang dugo iya nga pula-pula nga preska, amo na siya oxygenated blood. Kag kung deoxygenated blood na siya, medyo daw maroon na siya, do darker na iya color. And it will flow sa veins. So ang veins, masaka na siya supposedly pakadto sa aton heart. O galing, may difference between the veins and the arteries. Ang arteries, it's a muscular layer. May muscular layer na siya nga tube wherein may ara pressure. Amo na ang gina-test sa aton blood pressure kay gahugot na siya para ma-pump ang blood. Whereas ang veins wala na siya muscular layer. Mas relax na siya. Kag wala na siya valve nga sila nga ma-push sang aton nga blood pabalik. But it will flow back to the heart. Ibalik niya ang dugo sa aton heart through passive motion. Paagi sa aton movement, sa aton muscle movement whenever we walk or kada maghihot ta or even tension lang. Basta dako ang muscle layer sa aton nga muscle nga bulk sa aton nga mga tiil, no, para makabalik siya sa aton heart. And of course, dala sang pressure sang built up man kay syempre masigi-sige flow ang halin sa arteries going to the veins, amo na masaka man na siya. However, kung may ara tawag ta nga venous stasis, ang pag-stasis or pag-stagnate sang dugo sa venous compartment or sa veins pwede siya magdako. Prone siya to enlargement. And that will result to varicose veins nga ginatawag ta. Nga ga-form na siya nga daw mga ulod. Kadagko ang iban, it can be as mild as daw discoloration lang. Daw mga gagmay lang nga daw mga lightning na bala nga daw veins nga daw roots, no? Daw mga ugat-ugat nga nipis. But kung sobra nagikadako, it can become palpable, meaning makitaan, makapkapan nga gadako gid. And one of the common causes kay usually may ara posible one of the causes kay may ara blood clot, meaning may ara venous clot nga gabara sa aton nga veins. Amo na nga hindi nami ang blood flow sang aton nga veins, amo na nga stagnate sila. But more commonly is ang standing mismo, frequent standing all throughout the day, wala pungko-pungko, kag ang after na nga ang pressure and gravity nga stagnate lang and immobility ang wala kaayo gagiho. Physical nga sedentary lifestyle, office lang the whole day, gapungko lang, wala galakat-lakat, tanan nga kinanlan, ginasugo, igo lang kung pwede lang masugo pa lang ang pagpangihi, isugo, no? Pero ang pagtimpla sang kape, ang pagkuha sang kung ano-ano, ipalihog, wala gatindog, ang immobility or standing or padayon lang nga stasis ang aton nga movement kay di ba ang hambalta, the movement in our legs, in our body, ang muscles mismo sila mismo ga push sang blood para ma-keep flowing, and if there's no flow, amo na siya ga cause varicose veins. Yes, blood clots nami nga nag-arise out of that topic, although hindi siya ang major cause gid, but it can become a very serious cause of tawag ta DVT, deep vein thrombosis, wherein kung grabe na gid ang clots sa veins, no, which is usually doesn't happen isolated, hindi na siya lang. Usually kung matabo na, damo na daan ginabatsyag ang tawo.
may iban, overweight, obesity, with infection abi, nagka-dengue, certain drugs, certain may ginainom nga bulong, diabetic, hypertensive, damo na comorbidities that can result to DVT or deep vein thrombosis nga can be life-threatening kung hindi maagapan. Doc, kung may blood clot ka, ano ang pwede mo mabatyagan? Ano ang pinaka mga bagay nga maalarma ka sa nagakatabo nga blood clotting nga wala ka magani kakabalo nga may ara ka na nagali sa portion sang imo nga lawas? Okay. So, ang blood clots, especially kung veins, no, pwede na siya mag-manifest lang kisa nga amo na swelling, redness. So, gapala mula, gahabok, kag may ara sakit, may tenderness, meaning ang dugo nag-stop na stream kamot tiyan lo ang na naguba iba init ang sing pit inakilo, so that can happen. But more serious blood clots are those na life-threatening, which can present as stroke, pwede mo siya mag-present as heart attack, and sometimes, depende kung diin nga organ. Kung sa mata siya, it can cause sudden blindness, gulpi lang hindi ka kita. Kung stroke naman yan, so ang usual nga nabalanta, pwede nga slurring ang panghampal, slurring of speech, or nagpinitla, nga hindi makontrol, gulpi lang mangluya ang tunga sang lawas, hindi makabatsyag, or gapalamuy-puy, wala pwersa, chest pain, or budlayan maginhawa, those can be causes of blood clots. It can present any way possible, depende kung diin siya nga parts ng lawas ta nagkadto kag nag-form sang clot kag ang clot mismo or ang daw kugan, no, kay ang blood clots is the nag-dry blood bala nga nagmala. It's because of the injury. Once the injury ang body ta, ipamaken, mahimo na siya clot to stop the bleeding. O galing lang, as part of that stopping sa bleeding, pwede siya mag-form nga daw internal, bilang nga hugan sa aton blood vessels. And kung magtaas ang blood pressure ng tao, pwede na siya makakas. And that clot, pwede mag-roam around sa aton nga system, kag ma-obstruct kung dito siya kadto sa mga blood vessels nga mga gagmay. So, most common nga mga gagmay kag delikado in our brain, in our heart, nga mata, and even sa aton internal organs. It can even be sa aton intestines. It can present as abdominal pain. Kung sa aton kidney, it can present as kidney problem, no? Budlayan pangihi. Kagalalabok na, gaidima na generalized kitungod obstructed na or may ara part nga non-functional. So, damo-damo gid nga klase. So, pinaka-importante is to keep a healthy habit gid. Kay kung mag-abot na sa point nga gadamo na ang blood clot na ginabatsyag, and it happen as isolated. Usually, it will come together with poor glucose control, meaning elevated nga blood sugar sa lawas, overweight, or may signs of inflammation, kung very prone ka to mga allergies, mga panghabok-habok, damo permi nga daw hubag-hubag. So, your body is highly inflammatory, no? Para ka very inflammatory state. So, it is important to make sure nga ang aton nga mga pagkaon is not something nga promote inflammation. So, basically, aside processed foods that we eat, ang isa gali ka, grabe gid na makapataas ang inflammation ta, kay ang mga sugar, carbohydrates. So, kung makaon kaya rice ya, 2 kutsara, 3 kutsara in a day, that's okay. Basta mo lang na. Pero kung magpares ka, sudan, nga neutral lang na sudan, karne, baboy, itlog, they're all okay, safe and nutritious for human body. But they become toxic kung parisan ini sang kanon nga pila ka bandihado, pila ka serving, ma-dessert ka pa, ma-soft drinks ka pa. Tapos dugangan pag isang prutas. Fruits are okay kung makaon ka, fruits in season only, 1 slice or 1 fruit in the whole day na. Pero kung magkaon ka mo nga regular meal nga 3 cups of fruits can also become toxic because it is very high in fructose. Kag ang fructose is tagit siya ka number 1 nga gapa-promote inflammation when taken too much sa aton nga liver. It can cause fatty liver, and once ang aton liver is no longer functional, it can cause so many problems. Number 1 of which is the increase in inflammatory markers nga gakatabo sa aton lawas, and inflammation can be the first signal of
blood clot formation nga abnormal na nga pamaagi sang blood clot formation. Doc, ano na siyang ginatawag nga hemostasis? Okay. Hemostasis is just the stopping of blood, no? So, for example, kung mag-opera kami, we need hemostasis all the time because syempre we cut through tissues, no? Gapang ginapanitan namon, gina-slice namon ang skin, ang layers para makuha ang tumor, for example. So, damo-damo ka maigo nga mga blood vessels nga masigi bleed. So, importante i-stop ang bleeding so that aside sa masalbar ang kabuhi isang tao, kinanlan man na siya para para hapos mag-opera. So hemostasis is important to stop the problematic bleeding. So kung externally pwede siya cautery, pero naturally ang aton lawas how to put hemostasis. Mayroon na siya normal mechanism. So blood clot actually is a hemostatic plug, no? Isa na siya kapamagi sa aton lawas to prevent bleeding because every time we move, no, kung biskan magpungko lang tabi, kung gulpi-gulpi nga pagpungko sa hard nga sa very hard nga surface, actually may ara micro nga bleeding nga daw ka-burst ang pinakapunta sang mga veins ta nga pwede gina sila it doesn't manifest as lagog, wala man siya nga bleed, wala man nagakaubos aton nga dugo. It's because those microscopic, no, even pag gina sila ultra microscopic nga mga bleeders kag may gagmay, dasig-dasig lang ma-hemostat sang aton nga lawas. It can form an immediate plug, hemostatic plug para hindi mag-cause bleeding. So it is normal. Blood clot formation is a normal process of the human body. It's just that if it's sobra, if it is too much because of over-response, because of too much inflammation in the body, that's the one that is causing problems. Because normally, kung may form blood clots, maklat na siya, and then kung once ma-heal na to ang surface, naging clot, ang tawas, ang matamato niya man na i-absorb. Okay? Para hindi siya mag-cause the blockade. But, if we are on an inflammatory state, sige ka produce nga blood clot, and we are always feeding ourselves, wala gitaga intentionally puasa, wala gitaga fast, non-stop aton kaon. In a day, what we only plan is eating, we don't plan on fasting. So, ang body ta, will never consider nga i-eat up to ang mga blood clots. Hindi matagaan chance nga malimpyo niya ang iyang system. Kag kay sige ka malang kaon, sige lang ta kaon, tiyan mo na nga ga-form na siya nga ga-form, and that can cause problem. Whereas if we are only minding our food, no, we only eat, no, not just sa routine, but kung saan ulang gid kinahanglan sang lawas ta nutrition, we can maximize the blood clotting na mechanism of our body to our advantage, wherein we prevent bleeding, but at the same time we also prevent the bad effects of too much blood clotting na nagakatabo sa lawas ta, which can be presented as a stroke, as ang iban pulmonary embolism, meaning ang blood clot nag-block sa aton nga lungs, hindi na ta kaginhawa. It can be heart attack sa aton nga heart, can cause kidney damage if sa kidneys ta, or even loss of eyesight or pagbulag kung sa aton siya matamag kadto. Doc, ang blood clot makakos man ibala sang arthritis? Arthritis, not really. Arthritis is a joint problem. Arthritis, from its name, ang itis, no, is inflammation, and ang arthro is on the joints. So, but it can have similar manifestation, okay? So, for example, if ang imo nga may blood clot kaabi sa imo nga ugat nga pakadtubi sa imo ankle or sa imo nga daw dalom sang tuhod, so it can present as swelling, redness, pain, no, gapalamula, sinakit ang imo nga tiil going down sa kung diin nagsugod ang blood clot. Our arthritis itself will only cause joint problems. So it can also present as pain, redness, and swelling, pero sa joint area. So, but their root cause will be different, but they can have similar symptoms. So, mabalaan ta na kung diingid, depende man on history, kag kung kabalot ta, nga kung mayroon na siya previous history of gouty arthritis or arthritis na pain, or kasi layer. So, usually, ang arthritis siya start sa may joint
Gid. Ang blood clots, commonly, pwede man siya sa joint area, kay tungod ang joint dira ang daw mobile nga area, kag dira ang may posible nga mag-clot, kag maipit. So, they can present similarly, but not the same entity. Gintusik ang varicose ni nanay sang manok. May lang kay wala nagisi. Dok, nasalaan ko sa manok. Nasalaan ko sa manok. Ang lago. Oo, because they can be that big, iban gani mas dako-dako pagid, no? So if ever matabo gid na kag kung mag-abri gid because nipis-nipis na ang panit it can cause bleeding. Pero hindi man na siya sila nga profuse nga bleeding kay tungod wala man na pressure ang veins hindi na siya kulsog yang nga ugat nga gasirit bala. Pero it can cause bleeding kung may ara gid man matabo sa amo na. The first symptom of hemostasis, no? How to stop bleeding is just add pressure, okay? But importante lang, hindi surround nga pressure, hindi ang nga tourniquet nga ihigtan mo ang bilog yung paa. I-pressure lang, point pressure. Kung pwede kamot lang, kuha lang gasa, ipilit ang kung diin lang ang bleeding, but hindi surround. Kaya kung i-surround mo na, magkahimo, ka-hypoxemia, pwede nga madulaan oxygen ang bilog nga supply sang tiil and hindi man manami. So, i-stop mo ang bleeding as isolated as kung sino lang nga ugat ang gadugo, amo lang siya ang i-pressure, hindi ang bilog nga tiil, okay? Yes, natural, no? Thank you, Gidok. Sa aton mga pinalangga katagpalamay, tandaan tagid, ang blood clot gid Dok, nagasugo muna sa aton nga lifestyle, especially sa ginakaon naton. Yes, dako gid. Amo na we always put emphasis no sa mga pagkaon nga inflammatory. So we mentioned that a while ago and as much as possible, i-make sure tagid nga ang aton nga pagkaon healthful. Yes. Mas makaayo para sa aton. So ang pinaka-basic, any animal products no tanan nga mga klase sang karni, isda, manok, baboy, beef or biskan ano pa na any seafoods kag kung mayara pa da kung ano pa da nga klase sa animal meat, itlog, parisan sang tuutan kung kinanlan. Ang utan hindi sudan but pwede siya nga best alternative for rice, no? Kung gusto nyo gid nga may pangpares. Kung hindi magkaunutan, no problem. You can eat full lang gid nga meat products, hindi gina. Ang ato na nanandan tala ng kanon. But biochemistry sa aton nga by science, hindi ta na kinahanglan ang kanon sa aton lawas. But it's just that mo lang aton andan kay mas barato siya. Pero sa tuod lang kung hindi ka magkaon kanon, hindi ka man ka paubos ng udamo nga sudan. Simply because masumudan ka na. Kag kung sumud na, meaning na ang imulawas nakakaot siya sang enough na. Ang kanon, ang tinapay are non-essential. Mabuhi ang tawong wala sang kanon kag sang tinapay. The last 2 million years nabuhi kita sang wala pa sina. Ginpaanad lang ta starting the last centuries lang or the last 2,000 years only tungod sa agricultural revolution. But naturally, as hunters and gatherers for the last 2 million years nga nagkabuhi ang tao sa kalibutan, wala na sang kanon kag sang mga tinapay nga ina. So mabuhi lang kita eating some ginagmay nga root crops mostly karne, mostly kung ano ang ma-harvest kag at the same time hindi gid magkaon kada adlaw 3 times a day. That is simply not normal for the human body. That is the reason why we have the modern day diseases or lifestyle diseases nga brought about by too much food intake. So, sa ato mga pinanagkatag palamati, maathag naton nga nabatian, hindi ka man maalarma kung nasang blood clot tambal ni Doc. Pero, base mag-accumulate, magdamo, mahalitan gid ang imo nga mga organs. So, Doc, last message mo sa aton mga pinalanggang atag palamati. So to our beloved listeners, thank you so much for always watching and tuning in, no? I hope I get to see you soon. I would like to say hi to my family, my maming, Bapi, and my brothers and sisters and in-laws. Salamat gid, and I hope to see you again next Sunday. Doktor Pinoy. Ang mga pinalanggang atag palamati kag